Sa Good Vibes, kung makakadto ka sa Canlaon City, yari ang pila sa mga pwede mo lagawan sa report ni Romeo Subaldo. Kadamo usang pwede mahimo nga activities kung ara ka sa Canlaon City. Una na siyempre, ang magpangita sa matahom nga view sa bulkan Canlaon. Kag, sa tiilan mismo sa bulkan, may natural slides gahimo sa bato. Nahurma ang mga slides kag ginaagyan sa tubig sa sulod sa pila na katuig. Sa sitio Mananawin sa barangay Masulog ini makitaan. Makita man ini sa Google Maps. May mga bes gadako ang tubig. Mas maayo ini kay mas mahapos ang pag-slide. May mga tion man ilabi na kung summer nga wala sang tubig sa slides ganit hindi ka man maka-enjoy sa pag-slide. Kung relaxing view naman ang trip mo, pwede ka magkadto sa may popular nga Rice Terraces sa Canlaon City. Ini ang ginatawag nga Stairway to the Sky of the North, nahampang ini sa sitio Kalubihan sa may barangay Niluthangan. May gamay lang nga porsyon sang dalan nga rough road. Sa higad sang dalan, may mga spot nga pwede maka-stop over kag ma-enjoy mo na ang view. Sa ibabaw, may mas matahong pagid nga mga spot, magpulo pamangkot lang sa mga residente. May dalagko nga bato sa ibabaw nga pwede tambayan kag overlooking sa mga talamnan. May plano na gani kuno nga magbutang diri sa viewing deck para makaganyat pagid sa dugang ang mga turista. Kag popular sa Canlaon City ang inland resort o kunang ginatawag nila nga pinakatugnaw nga swimming pool. Sa katugnaw sa tubig, diri pa ginapakud ang mga ilimnon. Isa ini ka spring resort nga ginadumala sang LGU. Sa katugnaw sa lugar, may mga oras nga nagakatabunan ini sang fog. Wala labot sini, may mga waterfalls pagid nga pwede man paliguan sa Canlaon City.